Preparado naman ang operations team sang sunod sang Iloilo Paranglitan. May magluntad nga babas kong ngalinog sa sunod. Sa interview sa Bombo Radio kay Mayor Ay sa Tranyas, iagin pahay nga nakahanda sila sa pagkatag sang bulig sa tion nga may matabo nga wala ginalauman nga kalamidad. Ilaman pabas ko ang paghatag sa nagakaigo nga impormasyon sa publiko agod masiguro ang safety sa mga pumuluyo. Ginpayag sang alkalde nga mayara na sa mga protocols nga ginpatuman halin pa sang nagligad nga tuig kag ila pagidining kayuhon subong. Para man ang paghatag sang assignment para sa earthquake drill sa nagkalaylay nga eskwelahan bilang kabahin sang kampanya sang syudad para sa mga estudyante kag mga manunudlo sa tion sang linog. Suno pa sa alkalde handa naman ang mga personnel sang City Disaster Risk Reduction and Management Office lakip na ang ilang mga kagamitan para sa posible nga rescue operations. Dugang pa ni Mayor Tranyas ginagbutang ng sunaan sa mga disaster response equipment sa mga eye care centers agod mangin mas accessible ini sa publiko. When it comes na maglinom naman liwat, Iloilo City is prepared ongoing gani ang aton nga mga SIMEX sa mga earthquake drills and ang aton nga CDRMO ready na din kay ang aton nga mga ginatutukan subong is ang mga equipment nila para na sa rescue no, to make sure it is accessible and near for everyone na ginbutangan na naton mga equipments ang tanan naton nga mga eye care centers to make sure kung may mga in times of emergency malapit para sa tanan. Ang kabayinsang pahayag ni Iloilo City Mayor Ay sa Tranyas.